Mercedes Gingging Nava o po nang yakabulig nga isa ka LGBT. Gintiro patay sang riding in tandem suspects. Nakatutok Josel Huesca. Pasado las 11 kinasang aga diri sa Kalahunan, Mandurriao, Iloilo City nagpadulong si Mercedes Nava upod ang iya kabulig nga isang LGBT nga ginkilala ka Edwin Fontillas, 42 anyos kag duha ka iban pa sakay sa isa ka pickup. Hinaling nga ginsundan sang duha ka suspect nga nakabunet kag nakasakay sa motorsiklo. Mation-tion, hinali naglanog ang mga lupok, target ang nakasakay sa pickup. Sa lakyan halin sa sulod. Pag galing niya sa sulod, nagliko da sa zero. Wala ko idea kung ano ang basta batian mo, naglupok na lang. Luwas kay Manang Mila, nakita sa isa niya ka customer ang nagtiro sa pickup. Pero Paglingling niya muna, nakita sa nagtiro. Gintulok siya. Wala na kami, nagsulod na kami dayon kag magpanago. insigida man nagindala sa Western Visayas Medical Center si Mercedes Nava upod ang iya kabulig. Sa inisyal nga impormasyon, maigo si Nava siya tiyan kag dughan sa ginapatian kalibre 45. Samtang ang kaupod sini nga si Fontillas ang may anuman kaigo. Lunsay gindeklara nga patay ang duha. Gilayon man nga nagpatigayon sa investigasyon ang PNP Crime Lab sa lugar. Nakakuha sila sang 6 ka bala sa crime scene. 3 kaigo sa windshield malapit sa driver's seat ang nakita man sang otoridad. Tanaw ba nato ba may makita patabla nga mga ebidensya. Then gintanaw naton sa sulod sang salakyan sa mga biktima. Kung ano pa to may makita naton. So far ang nakita lang naton is the cellular phone. So iatag nato ini sa investigador. Pagkatapos gintiro sang sospek ang duha ka biktima, gilayon sila nga nagpalagyo padulong sa Suok Arifalo sakay sa gihapon sa motorsiklo. Padayon pa investigasyon sang Mandurriao PNP sa natabo nga insidente. Upod kay Romel Porquilla, Josel Huesca, 1 Western Visayas. Wala pa isa ka bulan nga ginpahayag ni Mercedes Nava sa interview sa One Western Visayas nga ginpeke ang signature campaign batok sa Panay Electric Company. Gilayon man ini nga ginpanginwala sadto ni City Councilor Plaridel Nava kag ginakabig nga wala sang kamaturan ang akusasyon ni Mercedes Nava. Aton balikan sa report ni Zen Kilentang. Disyembre 13, nagligad nga tuig sang ginpahayag ni Mercedes Gingging Nava nga pagkaisa ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga ginpeke ang mga signatories nga ginsumite sa Senado kag House of Representatives. Suno kay Mercedes, sa masobra 27,000 ka mga nag-sign kontra PECO, hindi tanan ang taga-syudad. Luyag kuntanit nila nga sabton kag sulbaron anay sang PECO ang mga reklamo sa mga konsumidor. Sa tuod lang, dire gini dapat sa Iloilo kay man Iloilo ya ang nagareklamo. Wala man diyan kami nagareklamo sa Kongres. Anong unano yung tinutuyo nila? Wala man kami alabot sa Kongres. Nga ang Kongres tag-ari di sa Iloilo, haw? Dugang pa ni Mercedes, iya ginabawi ang ila pirma kay gingamit lang sila ni Kagawad Joshua Alim kag Nava. Gilay nga gindepensahan ni Councilor Nava. Wala sang kamaturan ang alegasyon ni Mercedes kag ginbayran lang ini sang PECO para gubon sila ni Alim. Lang ina nga babae din niya patiyan, no, ginasuka na sang bilog nga pamilya. Bangod kay wala na niya kredibilidad. Tanawon mo lang ang background niya. Kadto ka sa Hall of Justice, tanawon mong record siya kung pila ka bilog kaso yung nga BP22, estafa, ang negosyo, prostitusyon. Suno pa kay Nava, anay tinawon ni Dr. Pasita Gonzales si Mercedes, kag ginpahalin ini sa mga Gonzales. May patutsada naman si Mercedes kay Nava. Ginkuha sa nga manog bitbit bag bilang alalay ni Dr. Pasita. Tigalin sa kulihi, nadula pagsalig ni Doktora siya, pinahalin siya. Pagkapahalin siya ng ligad ng bulan, amo naman niya ginubraya, ang balos niya bali. Hindi na ko yan na surprise because amo niyang hampang niya, ng pagkababae niya. Nugay ka na pasikat ka abogado ka kay dugay ka na nadisbar. Ikaw ka padalagan ka sang pagkakonsihal mo, wala mo ginaplastar sa tawo. Sino sa ato ng butigon? Ako nga, wala ka graduate sang akon nga high school siling mo. Hindi ako, matapuson ko anay ako na school, tapuson ko anay college ko. Ginhangkat naman ni Mercedes ang iya pagkaisa nga mag-atubangay para mahibaluan kung sino ang nagasugid sa matuod. Kainas ng aga, gintiro patay si Mercedes Nava upod ang iya kabulig. Hindi pa matungod sang kapulisan ang motibo sang pagpatay, kag padayon pa ang investigasyon. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, 1 Western Visayas.